Numero 1 nga durugista sa Barangay Takuling, dakop sa bypass operation. Suspect ginareklamo man sa pagpanakit sa iya mga kabataan. Yaring balita. Sa tubang sa tatlo kakabataan, ginpusasan ang 36 anyos si Joel Devide. Ini ang numero 1 sa listahan sa madurugista nga ginomonitor sa Police Station 6 sa Bacolod City. Apisar nga dadakpan, wala gidyapon sa paghinulsol ng suspetsado. Way ka manggahinulsol sa natabo ni. Way manggalain ang buot mo nga bisa tani ara ka nga naga-supervise, nagatatap, nagaano sa kabataan mo, nagagiyati sa subong paano mo na mahimo kay mahunong ka na sa prisuhan. Ginulsol ka gid eh. Ginulsol ka Joel wala. Ate wala siya kuno ginulsol, sir. Sunod sa kapulisan, masami ginareklamo ang suspect sa pagpanakit sang iyang mga kabataan kag padayon yung ginakwestiyon ang iyang posisyon bilang isa ka guardian. So, siya, construction worker siya, pero kung lang taon naton, panalagsama lang. Kag kita ya, we just perform our duty nga i-neutralize ang aton mga drug personality sa area of responsibility sa aton station. Problemado subong ilo isang suspect kung paano masagod ang tatlo ka bata, kapin pa nga may masakit man ini sa baga. Anong ko na? Hindi ko ya kasarang na. Anong ko na karon? Hindi pwede ka mapatawad lahaw. Hindi kita dapat magpadala-dala lang sa droga kay nang sa isa lang niya nga nga pagpadala ta madulagi niya ang aton nga mayo nga future man sa kag sa aton pamilya man. Tatlo ka sachet isang ginapatian siya buong nakuha sa iya poder, maluwas pa sa kwarta kag drug paraphernalia.